Sa number 3, ang magpasaka sa kaso batok sa mga pamatanon nga nagpainom sa tubig gikan sa turugban sa isa ka biker ang ginatugyan na lamang sa City Legal Office. Ang City Legal Officer sa Bacolod nagahulat na lamang sa katapos ang LGBTQ+ nga makigaangot sa ila tanatapan agud pasakaan sa kaso ang mga pamatanon nga nagpainom sa iya sa tubig halin sa sapa nga turugban sang Carabao. Gitugyan na ni Festival Director Attorney Pinky Mirano Ocampo kag sang organizer sang bike race pagpasaka sang kaso batok sa tatlo ka mga pamatanon nga nang sasko sa biker nga katapos ang LGBTQ+. Sa nag-viral nga video, makita ang isa sa tatlo ka mga ginakabig race spectator nga nagkuha sang tubig sa sapa nga malapit sa turugban sang Carabao nga amo ang iyagin painom sa tagreklamo. Makita man sa video ang pagbasya nila sang tubig sa biker samtang nagakinadlaw matapos nahimo ang prank. Sunod sa Attorney Romeo Carlos Ting Jr., maghulat sila sa tagreklamo agud pasakaan sang kaso ang mga responsable sa pagpangsasko. Upod sa organizers ang bike race kag Home Foundation Incorporated, ginpagkamalaot man sa syudad ang ginhimo sa mga nakilalaan nga mga responsable sa among nga prank. Tingko may ang ano tada on mga prank pala ti wala to nagi ko may na damage kiti once na ma damage actionable na dayon na ano ang ila kinubla.